Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga pangulong dinalan, una kita sa balita lokal. Magtiyo patay matapos na sideswipe sang truck sa syudad sang Talisay. Supply sang baboy sa probinsya nagdamo. Balita National, Department of Health nagpasiguro nga hindi makapekto sa programa sang gobyerno ang pagkaatrasal sang pag-abot sang bakuna. Department of Agriculture nagplastar sang price cap para sa mga ginabiyahe nga baboy padulong Manila. Balita International, pungsod Japan, gintayog sang magnitude 7.1 nga linog. Sa sports balita, Chat Reyes liwat magapungko bilang head coach sang TNT Tropang Giga. Mayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Pebrero 14, 2021. Kini naman si Aksyon Dorel Cabato. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang Joy 1050 Pack, hashtag Kinsina. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran,
Ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigong nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansan ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Balita Sunday Edition sa Aksyon. Last size, Jazz Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday Edition. Detalye sa balita lokal. Patay ang magtiyo nga sakay sa motorsiklo matapos na sideswipe sang trucking sang Lopez Sugar Central Corporation sa may Access Road, Hacienda Busay, Barangay Efegenio, Lizares, Ciudad sang Talisay. Tak na alas 3:40 kahapon sang hapon Sabado. Ama nagkalamatay ang ginkilala nga Sanday Alan Bidonia, 55 anyos, driver sa motorsiklo kag backrider sini. Nga si Rodrigo Bidonia, 22 anyos, residente sa Hacienda San Antonio dos Hermanas sa Amuman nga syudad. Ginkilala ang driver ang truck kay Jose Kenneth Verbo, 42 anyos, ang Purok Zaragoza, Barangay Tinampaan, Syudad sang Cadiz. Kagupod sini ang mekaniko nga si alias Junjun sang Syudad sang Sagay. Halin sa bunyag ang mga biktima sa Syudad sang Silay kag papauli na kuntani isang natabo ang aksidente. Ang truck ang gikan sa Sagay kag padulong kuntani sa Barangay Maaw, Syudad sang Bago. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Master Sergeant Michael McDowell, ang Chief ng Traffic Investigation Unit sang Talisay PNP. Ang truck ang yara sa outer lane, samtang motorsiklo ang yara sa inner lane kag parehas ang ilang direksyon, humalin sa norte padulong sa sur. Suno kay McDowell na sideswiped ang mga biktima sa panglihis ng truck na nagresulta sa ila kamatayon. Isa ka biker ang nakasaksi sa aksidente. Suno sa mekaniko, ginpahayag sang driver nga mayara sila sang may na sideswipe pero wala sila nagpondo kundi nagdiretso sila sa checkpoint sa area sang Barangay Matabang para man sa ilang seguridad. Ginapepara na sa kapulisan ng kasong ipasaka sa suspect ng reckless imprudence resulting to double homicide and damage to property. Ang driver sang truck ang yara na sa kustodiya sang Talisay PNP.
Patay man ang 59 anyos nga manguma matapos ginlothang sa tong Biyernes sa Purokubay A, Sitio Mambayaon, Barangay Inapoy, Syudad sang Kabankalan. Ang biktima ang ginkilala kay Rodney Magbanwa, residente sa amuman nga lugar. Sa pagpangusisa ni Police Lieutenant Colonel Mary Rose Pico, ang hepe sang Kabankalan City PNP, bangod yun lamang sa away sa duta, ginlothang sang wala makilala nga suspect si Magbanwa, kag nakaangkon sang 5 ka malubha nga pila sa iya lawas sa gintunaan sang iya kamatayon. Dugang pa ni Pico, plano pakuntani sang biktima nga kuhaon ng iya karabaw. Ikan sa turugban sa tupad sa sapa sang Purokubay A sang natabo ang paglothang. Na-recover sa lugar sang insidente ang 2 ka basiyo sang 9mm caliber pistol. Ang bangkay ni Magbanwa ang nahaya sa Lisa's Federal Parlor sa syudad sang Kabankalan. Sa iban nga balita lokal, nagdamo sa karon ang supply sang baboy sa probinsya sang Negros Occidental matapos ginhold sang mga backyard racers ang ilang nga baboy bangod sa nagapamintaha sang financiers didto sa Luzon. Suno kay Provincial Veterinarian Dr. Rante de Sena, ginbakal kung ginabakal ang live weight nga baboy sa Negros nga balor 120 pesos na lang ang kada kilo, apang pag-abot sa Luzon nagalambot ini sa 240 pesos ang kilo kag kun maihaw na nagalambot naman sa 330 pesos ang kilo ng baboy sa merkado. Dugang pa ni Desena, isa sa nakita nila kung nga may price cap ang baboy sa Luzon. Bangod ginhimo nila nga issue nga wala sang shipping o kung wala nagapadala sang supply, kag mahalang bakla na isang baboy. Ginpasiguro naman ni Desena nga sa pihak nagnubo sang 3.7% ang kadamuon sang baboy sa probinsya. Supisyente ni sa gihapon nga supply kag makapadala pa sang supply sa mga lugar nga apektado sang African swine fever. So muna tingwan namo ni Gov kag ni Director sang DA nga ma-bridge na nga gap, no, kay until now may shipment man kita, but pinapagwa nila nga nubo ang presyo sa Manila, hindi sila mamakal. Kabagin sang pahayag ni Provincial Veterinarian Dr. Renante de Sena. Mag-aumpisa na ang implementasyon ng backtrack scanner sa Burgos Public Market sa palabuton nga Lunes, Pebrero 15 gamit ang 3 ka cellphone nga gin-turnover sa Bacolod City Emergency Operations Center o kon EOC. Sunod sa market supervisor nga si Mitch Malubay, nagpatigay na sila sang dry run sa itong Biyernes nga adlaw kag ilan na natumod ang nagakaigo nga kakulangan. Dugang pa ni Malubay, padayon man sa karon ang ilang ginahimong education campaign sa publiko angot sa among implementasyon. Magluwas sa backtrack scanner, padayon man nga magapahamtang sa ang logbook ang iya talatapan sa tanan nga ma-entrance para sa mga individual nga wala pa makaparehistro sa among nga application. Sa nabaluan nga damlag lang mayara sang 3 ka mga cellphones ang turnover ang EOC sa natungdan nga mga market supervisor sa Burgos, Libertad kag Central Market para naman sa amo nga programa. Padayon pa ang monitoring nga ginihimo sing Task Force Disiplina sa syudad sang Bacolod angot sa compliance sa mga business establishment nga gintugutan sang syudad nga makabaligya sa makahulubog nga ilimnon. Suno kay Wilfredo Gilingo, acting officer sang action officer sang Task Force, nagalaom siya sa nagakaigo nga kooperasyon gikan sa among sektor nga nagpasiguro nga magabulig sa implementasyon sang health and safety protocol. Dugang pa sini sa tion nga mayara sila sa nakit-an nga paglapas sa among regulasyon ini ang ilay gasumiter sa Emergency Operations Center sang syudad para sa nagakaigo nga pag-akto. Sang Monday pa man ito ni Mayor ginpirmahan. Okay. Daton pa na itanawon nagay ang ila agreement ito na kung magabayulit, posible nga pwede man mabawi ang ginallowed. Pero amo na panilagan pala kung nagasunod sila sang health protocol, mabalaan na sa simana kung sa mga following days. Kabagin sang pahayag ni Task Force Disciplina Head Wilfredo Gilingo.
Nagapabilin sa custodial facilities ang CIDG Bacolod City Field Unit ang isa ka opisyal sang barangay ang napulo kay banpa matapos na aktuhan sang ilang hensya nga nagapatigayon sang iligal nga bulang sa sitio Sabang, Barangay Ilihan, Banwas sang Kawayan. Ama nagkaladakpan ng Musanday Barangay Kagawad Jim Talanas, 63 anyos, Danny Ortega, 50 anyos, Barangay Tanod, kag security guard sa Galera. Sa samtang ginpang-aresto man ang siyam kay iban pa ang ginakabig ng record keeper, masyador, kag mga betor. Suro kay CIDG Bacolod City Field Unit Head, Police Master Sergeant Ramiro Gocotano, si Talanas ang ginakabig ng maintainer sa iligal nga pabulang sa among nga barangay sa diin na recover sa ilang 4 ka mga manok nga ilubulang kay iban pa nga mga illegal cockfighting paraphernalia, cellular phones, kag 5,790 pesos ang ginapatihan bet money. Ginpahayag man ni Gocotano nga ang nagka-arrest o kung nagka-alaresto ang lunsay naglapas sa IATF governing rules and regulation during pandemic period. Wala nagasuksuk sang face mask kag face shield, kag wala nagpatuman sang social distancing. Ama ini ang nagapatubang man sang kaso nga paglapas sa Presidential Decree number 449 upon the Illegal Cockfighting Law kag Republic Act 11332. Kag sa katapusan nga balita lokal, nadugangan sang 23,943 ang kabilugan nga COVID-19 cases sa Western Visayas matapos ginanunsyo sang Department of Health sick ang 55 ka bag-o nga kaso. Nanguna ang probinsya sang Iloilo sa may madamo nga bag-o nga kaso nga ginalakipan sang 12 ka mga local cases kag 2 ka LSI. Capiz nga may napulo ka local cases sa syudad sang Iloilo nga may 7 ka local cases. Aklan nga may 7 ka local cases. Bacolod City nga may 6 ka local cases. Kag Antique nga may 1 ka local case. Samtang 26 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 22,114. Agyara naman sa 719 ang kabilugan nga destol matapos nadugangan sang isa nga napatay. Sa mga balita national, Department of Health nagpasiguro nga hindi makaapekto sa programa sa gobyerno ang pagkaatrasar sang pag-abot sang bakuna. Department of Agriculture nagplastar sang price cap para sa mga ginabiyahe nga baboy padulong Manila. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Alright, good morning mga ka-aksyon! Happy Valentine's Day! Sa may mga dates, subong nga adlaw. Teka mo na pati Kung enjoy sa inyo nga date. Kung diin makamusubong ma-lunch or ma-dinner, enjoy good mga ka-aksyon. Kag stay in love. Char! So, good morning na kay Alex Monteza. Good morning. Kay Athea Kim Eriman. Happy Valentine's Day man sa imo, Athea. Kay Alex Montesa, have a blessed Sunday, Miss Dorel. Yes, sir. Kay Rodeline Alvarez Bayabado, happy Valentine's Day. Good morning. Kay Remar Halasgo, good morning, Aksyon Dorel. Monitor lang kami di sa sitio. Sitio Lupa, Barangay Sag-ang, La Castellana. Tamyo ko dayon ang Halasgo family, Gicano, Salvatierra, Robles family. Kay Sir Titehuka Tetangata, Morena Aksyon Dorel. Good morning, sir. Kay Sir Noel Amar, good morning. Liog lang ko tamyo ang friend ko si Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota, America. Yes. Okay. Yes. Ginatamyaw man ni Sir Alex Montesa ang iaabyan sa Mabini Coral si Guillermo Clarito kag Tatay Fred Madrid. Sir Joval Trinidad, sa wakas sir, nag-abot na gidang adlaw sa imong mga great advance happy Valentine's. Okay, so sige. Good morning man Sir Joval Trinidad. Happy Valentine's Day everyone. Sige, karon naman iba na, standby for Balita National. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share Sunday edition. Aksyon!
Las 6:21 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Gen pa siguro sa Department of Health ug DOH nga ang pagkaatrasar sa pagdulong sa Pfizer COVID-19 vaccine sa Pilipinas nga ginapaabot kung tanis subong nga semana hindi makaapekto sa mass vaccination plans sa gobyerno. Una ang ginpahayag ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga ang Pfizer COVID-19 vaccine ang mahimo na deliver sa pungsod sang mas temprano kung ang Pilipinas ang may kaugalingon nga identification law. Sa nibaluan ang Pilipinas ginapaabot nga magabaton sang 5.6 milyones ka doses sang Pfizer kag AstraZeneca coronavirus vaccines sa unang quarter sang 2021 nga may initial nga batch nga 117,000 ka doses sang Pfizer vaccines nga magaabot subong nga bulan sang Pebrero. Gian pa siguro naman sa Food and Drug Administration nga si Director General Eric Domingo nga mag-aabot ang unang nga batch sang bakuna subong nga bulan sang Pebrero. Base sa impormasyon nga nakuha sa opisina ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., ginpahayag ni Domingo nga ang rason sa pagkaatrasar sa pagdulong sang bakuna sa Pebrero 15 ang tungod may pila ka dokumento nga kinahanglan pa nga i-review. Ginatumod ni Galvez ang batch sang doses gikan sa Pfizer kag AstraZeneca pagi sa COVAX facility sang World Health Organization o kon WHO. Palayag pa ni Galvez sundon sa pagbakuna ang maprioridad nga grupo nga nasaad sa plano sang gobyerno nasyonal. Ginpahayag sa Food and Drug Administration kon FDA nga ginatugutan nga maka-avail sa COVID-19 vaccine ang mga persona nga may heart conditions. Suro kay FDA Director Eric Domingo, ginadumili lamang ang bakuna para sa may mga severe allergy sa unod sang bakuna. Pathag ni Domingo, ginalantaw man ang kondisyon sang tao kag kung nakitaan nga maluya, mahimo nga hindi pagipadayon ang pagbakuna. Ginklaro ni Domingo nga wala gina-require ang allergy test antes ang vaccination process. Kag sa katapusan nga Balita National, nagplastar sang price cap ang Department of Agriculture para sa mga ginabiyahe nga baboy pakadto sa Manila pagi sa Transport Support Subsidy Initiative. Isa nga tikang agod ma-stabilize ang presyo sang karne sang baboy. Sa iya Memorandum Order number 13 series of 2021 na ginpermahan sang Pebrero 9, ginpahayag ni Agriculture Secretary William Dar nga ang presyo sang gisagod nga baboy ang itingbon sang transport subsidies kag farm gate price. Buot silingon, kon halin sa Mindanao ang presyo yara sa 144 pesos plus 21 pesos equals 165 pesos ang kada kilo. Sa Visayas, Bicol, Mimaropa, Regions 1 kag 2, 155 pesos plus 15 pesos equals 170 pesos ang kada kilo kag kun sa Central Luzon kag Calabarzon 170 pesos plus 10 pesos equals 180 pesos ang kada kilo. Ang pwede makabenepisyo sang transport subsidy sa mga suppliers, sellers, racers, traders sang ginasagod nga baboy. O kung wala pa naihaw nga baboy nga may kontrata nga manugbakal sa Manila nga ginasertipikahan sang regional offices sang DA. Las 6:25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Alright, good morning mga ka-aksyon liwat. So sige kay Sir Noel Amar, happy Valentine's Day, sir. Happy 9th birthday kay Cesa Amor de la Peña. Pape Alex loves you. I'll be there. Happy Valentine's Day. Keep safe. Happy birthday ko no kay Cesa Amor de la Peña. Lester Ray Benitez, good morning. Shout out sa asawa ko sa Barangay Tangob, Ayesa May Benitez, watching from Auckland, New Zealand. Okay, good morning dra sa imo, sir. Kay Wilma Cabarles, good morning. Happy Valentine's Day. Christine Menyes Villalobos, good morning, Aksyon Dorel. Good morning man sa tanang members ng Energy Fans Club. Happy Valentine's Day. Oh yes, sige. See you later, Christine. Marie Antoinette Peliado, good morning. Kay Dodoy, kay Arlie Peliado, kay Melcho Aplaha, sang Sansawi La Carlota from Canada.
Kay Eddie Lawus, good morning man. Naga-monitor sila duha ni Nana Isabel. Dra sa may Cane Town, Victorias. Inday Dorel, happy Sunday. Yes. Real Gomez, good morning, Aksyon Dorel. Thank you, sir. Patamyaw ko no dra sa may Barangay Abuanan. Sa may Villa Villeta, Bacolod City. Nagapa-shout out. Halin kay Real Gomez. Always keep safe, Aksyon Dorel. Zoraida Lucero, good morning. Okay. Sige, God bless you man, ma'am. Sige, standby for Balita International kag Sports. Sunday edition sa Aksyon. Last size 27 Action Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday edition. Detalye sa Balita International. Gintayog sa magnitude 7.1 nga linog ang Japan Sabado sang gabi Pebrero 13, 2021. Sunod sa Japan Meteorological Agency o kung JMA, na-record ang epicenter sang linog nga may 60 kilometros ang kadalumon sa Fukushima, Kinoki. Sunod sa JMA, ang linog ang nag-igo sa baybay. Apesar nga mabasko ang linog nga nagtayog sa mga building sa Tokyo, wala naman sa may na-report nga dako ang kahalitan kag wala man nagpagwa sang tsunami warning ang JMA. Kag sa ito naman nga sports balita, matapos ang halos isa kadekada, balik na liwat sa pagka-head coach sang TNT si TNT Vincent Chat Reyes. Sa isa ka statement, ginpahayag ni TNT Team Governor Ricky Vargas nga magabulig si Reyes kay active team consultant Mark Decal. Sa bahay naman ni Reyes, looking forward na ini sa pagbalik sa tropang Giga franchise matapos giyahan ng team padulong sa 3-peat PBA Philippine Cup Championship. Halos isa kadekada na ang nakaligad. Magluwas sa pagka 8-time PBA champion coach sa TNT, Coca-Cola kag Pure Foods, 5 ka beses man niya ginatagan pagkilala si Reyes bilang PBA Coach of the Year. Last size 29 Action Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Action Balita Sunday edition karon nga adlaw Domingo Pebrero 14, 2021. Good morning aliwat kay Shane Anthony. Happy Valentine's Day dira sa my New Jersey. Family Lepanya ko no ginagreet niya lang. Amber Mosquera, hello Amber. Happy Valentine's regards to Ate Cha-Cha nimo. Kay Bia Jonathan, kumparing Bia, good morning. Si RR Tuparan Muntuwari, inyo nakahingagaw pa siya, bisan nga naburawan siya. Okay, kay Fernando Lombre, good morning man. Kaya Thor Leones, Jocelyn Abuan, Jovito Octavio, Domi Javier, Dindin Villanueva. Good morning sa inyo tanan. Okay? Sa mga may day, karon nga adlaw, halong gid ka mo mga ka-action, keep safe gid. Don't forget to wear face mask and face shield. Pero kung magka-on, syempre kakason mo kay do ka budlay. Action JM, halong karon sa pag-date. Especially nga bago ang motor na Action JM, color yellow. Nakaka-proud. Okay, so sige, God bless and happy Sunday everyone. Ini naman sa Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting